sasambahin, magpakailanman hanggang sa hangganang walang hanggan. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Habang ang puso ko'y tumitibok at nagmamahal, wala nang iibigin pa kundi ikaw. Hanggang sa huling sandali mananatili, pag-ibig kong wagas sa'yo lang hanggang wakas. Ikaw lamang ang mamahalin, sasambahin, magpakailanman hanggang sa hangganang walang hanggan. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Magmula nang tayo'y di na nagkita, nadama ko ang lungkot kapag wala ka. Ikaw ang tangi kong ligaya at pag-asa sa buhay na puno ng problema. Ikaw pa rin ang naiisip ko, kahit wala ka sa piling ko, aking sinta. Ikaw ang pag-ibig ng puso at damdamin ko, magpakailanman ikaw lang ang ibigin ko. Ikaw lang ang tanging mahal ko sa buong buhay kong ito. Ikaw lamang sa puso ko'y nag-isa ka lang. Mga alaala nating di malilimutan, kay sarap ng ating suyuan. Lagi kong natatandaan, maligayang araw nating nagdaan. Pag-ibig ko'y tanging ikaw lamang. Ikaw lang ang tanging mahal ko sa buong buhay kong ito. Ikaw lamang sa puso ko'y nag-isa ka lang.
When I'm with you, happiness never fades away. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I'll keep this love burning in my heart. I hope somehow along the way our love is always meant to be. Oh, please believe in me that I need you. I need your love. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your Bayang magiliw, perlas ang silanganan. Alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting. Sa manlulupi, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw. May nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagtitigil. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng warangit pagsinta. Buhay ay langit sa ating mo. Aming ligaya na pag may mamapit. At mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes,
devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. We listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio.
5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radyo Bacolod. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw mga hinigugma ko nga mga kauturan kay Kristo sa sining nahauna nga Biyernes sang bulan. Aton ginahalad ini nga adlaw sa kadungganan sang labing santos nga kasing-kasing ni Jesus, the Sacred Heart of Jesus. Luwasa kami o Ginoo nga amon Dios, kag tipuna kami kaupod ang bug-os nga kalibutan. Agud nga mabantala namon ang imo balaan nga ngalan, kag kadayawan sa imong himaya. Mga muyo kita. O amon amay, amon kinpilasan ang tagipusoon ni Jesus nga imo anak. Apang iya ginhatag sa amon ang kapatawaran kag grasya. Buligi kami sa pagpamatuod nga mapinasalamaton ang amon gugma, paagi sa paghinulsol sa amon mga sala. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo nga amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Marcos, Kapitulo 6, versikulo 14, tubtob 29. Sadto nga panahon, nabatian ni Herodes nga hari ang tanan, tungod kaginbantog si Jesus sa tanan nga duog. May mga tao nga nagasiling, nabanhaw si Juan Bautista. Amoy ni ang kabangdanan, kung nga makahimo siya sa mga tilingala nga mga butang. Pero ang iban nagsiling, si Elias siya. Kagang iban pagid nagasiling, isa siya kapropeta, subong sang una anay. Sang pagkabati ni Herodes sini, nagsiling siya, si Juan Bautista siya. Gimpugutan ko siya, pero karon nabanhaw na. Si Herodes mismo ang nagmando nga ipadakop si Juan, ipagapos, kag ipabilanggo. Ginhimo niya ini tungod kay Herodias nga iya ginpangasawa, bisan ini siya asawa sang iya utod nga si Felipe. Permi lang siya ginahambalan ni Juan Bautista, hindi matarong ang imo pagpangasawa sang asawa sang imo utod. Gani gindubtan ni Herodias si Juan, kagintuyo niya nga patyon siya, pero hindi siya makahimo sini tungod kay Herodes. Nahadlok si Herodes sa kay Juan tungod kay nibalaan niya nga si Juan matarong kag balaan nga tawo. Gani ginapinan niya si Juan nga indi maano. Naluyag siya magpamati kay Juan, pero wala sa payan nga nagakatublag siya sa kada pagpamati niya sa iya. Sang ulihi, nag-abot gid ang kahigayunan nga ginahulat ni Herodias. Sa kadlawan yadto ni Herodes, kag nagahiwat siya sang isa ka punsyon para sa mataas nga mga punuan sang banwa, mga opisyales sang mga soldado, kag lutaw nga pumuluyo sang Galilea. Ang anak nga babae ni Herodias nagsulod kag nagsaot, kag naglingaw sa kay Herodes kag sang iya mga dinapit nga bisita. Gani ang hari nagsiling sa dalagita, pangayo ka sang bisan ano, kag ihatag ko sa imo. Kag nagsiling pagid siya, ginasumpa ko
nga ihatag ko sa imo, bisan ano nga imo pangayuon, bisan pa ang katunga sang akon ginharian. Tungod sini nagwa ang dalagita kada pamangkot sa iya iloy. Ano bala ang pangayuon ko? Ang iloy nagsabat, ang ulo ni Juan Bautista. Sa gilayon nagdali-dali sa pagbalik ang dalagita sa hari kag nagsiling, gusto ko kay hatag mo sa akon sa gilayon ang ulo ni Juan Bautista sa isa ka bandihado. Nagkasubo gid sa sini ang hari, pero hindi siya makapamalibad tungod kay nagsumpa siya sa tubangan sang iya mga dinapit nga bisita. Gani ginsugo niya sa gilayon ang isa ka soldado sa pagdala sa iya sang ulo ni Juan. Nagkadto ang soldado sa prisuhan, kaginpugutan si Juan. Kagindala niya ang ulo nga natungtong sa isa ka bandihado, kaginhatag ini sa dalagita, nga amo ang naghatag sini sa iya iloy. Sang mabatian ini sang gintutunan ni Juan, gingkadtuan nila kagingkuha ang iya bangkay kaginlubong. Mga utod, paghahatagan sang pagpaathag ang mensahe sang aton ebanghelyo karon nga adlaw ni Father Reggie Zaspa sang Diocese sang Kabangkalan. Maayong aga, kag welcome sa aton programa, Father Smile. Mayong aga, Sister Ninia, kag sa ato mga kauturan nga padayon nga nagapamati sa sining programa. Ini ang iolagad si Father Reggie Zaspa, Assistant Parish Priest sa San Nicolas de Tolentino Parish sa Isabela, Diocese sang Kabangkalan. Katahom sang aton santos nga ebanghelyo sa sining adlaw. Ini nagapahayag sang kahadlok kakakulba ni Herodes sa kay Juan Bautista. Kay damo siya nabatian nga mga gamhanan nga buhat ni Jesus. Abi niya si Juan Bautista nga nabanhaw. Suno sa ebanghelyo, siya ang responsable nga napatay si Juan Bautista nga iaging papugutan sang ulo tungod sang sugyot sang iasawa nga si Herodias nga nagsaot ang yabata nga si Salome sa ikadlawan sa tunga sa iya mga dinapit nga mga bisita. Si Herodes natublag gid permi sa pihak nga nanamian siya sa pagpamati kay Juan tungod kay ginahambalan siya permi ni Juan sang immoral nga ginhimo tungod sang pagpangasawa niya sang asawa sang iautod nga si Felipe. Si Herodes isa ka malaot kag sakon nga tawo. Damo siya ginpangpatay bisan pagani ang katapo sang iya pamilya kay gusto niya magpabilin sa iya pwesto. Sa subong nga panahon, damo man sa mga Herodes sa aton sosyedad, nga bangod sang puder kag manggad, nakahimo sila sang krimen, tungod nabulag sila sang ila mga malain nga mga handom sa kabuki. Si Herodes gamhanan siya kag isog, pero talawit. Hadlok siya kay Juan Bautista, tungod kaya ang iya pagkagamhanan na sandig sa tawhano nga gahom, kag indi iya sam Dios. Si Juan Bautista, wala siya gahum kag manggad, pero maisog siya nga tawo, kay ang iya gahum kag manggad amo ang Dios. Kinhambalan niya permi si Herodes sang iya immoralidad nga ginhimo, kag gintudloan siya sang kamaturan, apang wala siya magbag-o, bangod sang iya tawhanon nga mga handom nga mo ang nagbulag sa iya. Gani mga kauturan, sa aton subong sosyedad, mag-andam kita sa ginatawag nga modern Herodes, nga mga gamhanan kagluyag magpabilin sa ila gahom o konpwisto bangod sang ila personal nga mga interest. Ilahimuon ang tanan para maprotektahan ang ila interest, gani sila nagakahulog sa paghimo sang krimen kag immoralidad sa aton sosyedad. Gani kita mag-andam sa sini nga sahi sang mga tawo, kay balo kita nga damo problema ang aton sosyedad, katulad sang graft and corruption, immoralidad, kriminalidad, drugs, fake news, kag iban pa. Di naton sila pagtugutan nga magpabilin nga magsabwag sang kalainan sa aton sosyedad. Si Herodes nagpamati sa asawa, hindi sa Dios, sa pihak nga ginatublag siya sang iya konsensya.
kita kisa nagakadala sa mga tao sa palibot naton kag kung sino da ang trending sa social media. Isa ka bes, maging pamangkot ako, ti sino butuhon mo. Sabat niya, wala pa man Father, pero daw siya ni ang trending sa Facebook, ti siya na lang Gani hindi kita magpadala kung sino da ang trending sa social media, dapat usisaon taanay ang iya background kung siya nagkakadapat ba o kung hindi sa sinaang posisyon. Di naton pagbaligya ang atong prinsipyo bangod sa kwarta. Gani mga kauturan, ang ating ebanghelyo nagapadayon nga nagapanumdom kag nagahangkat sa aton nga sundon naton si Juan Bautista nga may panindugan kag nagasaksi sa kamatuoran. Sabdungon ang imoralidad nga nagaluntad sa aton sosyedad. Gani bilang isa ka binunyagan, ang Dios paday nga nagahangkat sa aton nga ikabuhi ang pagkabinunyagan. Ang misyon nga aton nabaton, ang pagkapari, hari, kag propeta. Isa ini kadako nga hangkat sa aton nga Manginwang Bautista kita sa nagakanabo sa subong nga panahon. Hindi kita magkahadlok kung para sa aton, klaro ang atong ginahimo kag iya ini sang Dios. Kay kung iya ini sang Dios, hindi gid siya magpabaya sa aton. Wala kita sa ginasaligan nga gahom kundi iya sang Dios. Kabay ining aton malipot nga pagpamalandong maghatag inspirasyon sa aton sa pagpadayon sang atong mahilikuton adlaw-adlaw sa aton nga kabuhi. Madamo gid nga salamat Father Smile sa aton reflection subong nga aga. Ilabi na gid ang pagpanghangkat sa amon nga mangin Juan Bautista sa sini nga panahon kag magmangin maisog sa pagtindog sa kamatuoran kag mga tudlo ni Kristo sa tanan nga tion. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod, 29 Corner Henares, Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-54-10771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilla. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran, kagkabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa, inadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul, kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets.
Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation.
pagkaon. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Guyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radio Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 35 minutos na ang nakaligad sa oras nga, alas 4, Saga. Pilipinas, maayong aga Western Visayas, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato nga palatuntunan, drigid lamang sa Bombo Reports, first edition. Subong sa aton nga mga kabombo, Biyernes na kita sa karon nga adlaw banwa, kagpet sa 4 kita sa bulan sang Febrero, tuig 2022, kag sa gihapon. Ako ang inyo alagad,
Bombo Ansindol Sorilia. Di naman ninyo kami no tubtob. Let's say isang tak na subong yang aga sa pagdulong sa inyo sa pinakamariga panguna. Mga mainit na balita local, national, kag international. Subong man mas mga balita sa sports kag mga balita nakikan sa patag sing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa inyo subong aga ang aton mga bombo patrol reporters sa field, subong man aton mga bombo volunteers kag bombo correspondents. Ano bala pila ka mga panguna nga mga balita nga aton niya nga tutukan sa subong iya nga aga mga top stories of the day nga aton niya nga diskusyonan pila iya ka mga panguna nga mga balita aton niya nga paghahatagan sa pagtamod subong ha sining sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo sa sining Biyernes naman yung edisyon sang aton iya nga palatuntunan. Una kita sa mga panguna nga mga balita lokal kahapon nag-abot dari sa may syudad sa Bacolod sa Department of Health Secretary Francisco Duque III, Vaccine SAR kag Chief Implementer Carlito Galvez Jr. kag subong man ang Deputy Vaccine SAR nga si Vince Dison, no? So yari sila driya sa may syudad sa Bacolod agod sa paglunsyar sang opisyal nga paglunsyar sang bakuna sa butika. Ang sa piyak nga bahin tingining herd immunity ti wala na ni dapat population protection na, no? Ti population protection na ang syudad sa Bacolod matapos nga makabakuna sang madamo 136,000 na nga mga individual, no? 136,000 rather 136,000 sa target nga bakunahan. Kag subong man sa aton iyang mga kabombo sa dugang pagid naton nga mga balita local, no? Diri sa aton iyang pagpangalagad subong iyang aga nagapanawagan ni subong ho ang presidente, no, sa aton nga mga kabombo ang Islamic community sa Barangay 31, no, syudad sa Bacolod nga mapadasig ang investigasyon sa pagpatay sa leader sang Muslim community sa syudad sang Victorias. Kag subong man sa dugang panaton nga mga balita local nga aton iya nga tutukan man subong iya nga agati. Kaya naton dugay-dugay no sitwasyon man naton driya sa palibot sa syudad sa Bacolod kag ining bar examination nga patigayonon subong diri sa University of St. Lasal aga pa ho may mga kapulisan na nga mga nagabantay no sa aton iya nga mga kabombo kag sa dugang pa nga mga balita sa balita pungsudnon sa subong adlaw ara na patigayunon mga kabiyanan ang presidential debate o kon presidential forum no nga igadulong sa or rather nga sa subong iya nga aga no ti ini sa effort sa nga kapisanan ng mga broadcaster na Pilipinas, no? So ang ining presidential forum karon live ninyo nga mabatian sa 630 kHz sa atong tag sa tag sa inyo dala ka radio dial or live sa Facebook live sa Bombo Radio Bacolod or live man sa gihapon sa YouTube ining presidential debate. Kag speaking sa ning presidential debate, ara na naman, absent na naman si presidential candidate Bongbong Marcos. Absent? Wala ito mga kauturan, ayaw mo na. Tingnan daw, kung debate, ginasnab niya niyaw. So, diskusyonan ta niya, diri sa aton niya pala tuntunan, kag speaking iya mga kabinansang COMELEC. Sa aton man nga mga kabombo, aton iyang diskusyonan man, or rather, si ang resignation ni spokesperson, COMELEC spokesperson James Jimenez. Sa ano lang ginaya, sa pagka-spokesperson, no, sang COMELEC. Pero sa COMELEC man siya po nagtrabaho, no? So, kag subong man ang supposedly nga vaccination sang pediatric vaccination 5 to 11 years old kundi mayara sang mayara sang ceremonial vaccination nga patigayunon
subong adlaw ginreschedule ini sa next week tungod iya sang delay no sa pag-abot sang bakuna para sa mga babies, no? So mga 5 to 11 years old rather, no? So karon pa ni sa gabi ang shipment sini iya nga bakuna. So kag subong man sa aton iyang mga kabombo, no, sa dugang pa nga mga balita nga aton iyang tutukan, no, ang ang Amerika ti gina pabugal ining pagpatay sa US forces sa leader sa Islamic State sa Syria. No, so ini ang mga diskusyonan naton diri sa aton iya nga pagpangalagad sa subong iyang aga. Diri gid lamang no, sa sining Biyernes naman yung edisyon sa aton iya nga palatuntunan. Sa aton yung mga kabombo, kamusta ka mo dira, no? Sa mga kauturan ta aga pa ni nagamalata, aga pa nagaburugtaw, yung mga obligasyon kita temprano pa, aga pa, no? So dapat bugtaw na, bango na. Magmata na kita, maghimo, so isa ka budlay kung kaagahon, no? Nabilang feeling mo do ka na, may lang yan sa gyapon itulog or bebrikoto, kasi syempre, kamuok sa imong nga tulog, especially kung matulutog na, no? So, pero ko yung mga obligasyon kita, dapat aga pa kita iya mga kabinan nga magbalata, aga pa kita iya nga magbulog daw man, no? Okay? So, mga kasabayan naton subong iyang aga ho, sa aton iya mga kabombo, ang mga kauturan naton yung mga remedyo general. Yari sa pila iya ka mga merkado naton sa may syudad sa Bacolod, baligya na, no? Mga kauturan naton nga mga market vendors, hello sa inyo dira. Tika musta ang bentahanay naton today? Do okay man, ting Libertad way na Punaw, Burgos Public Markets ng Central Market ulo adlaw na ni. No, kag subong man sa mga kauturan naton nga mga taxi drivers, jeepney drivers, kamusta? Ang biyahe ta kabalo kita pigado gid, especially nga kada semana gasaka nga daan niya ang presyo sang gasolina, no? Hindi kita kagwanta. So Bombo Anthony, chikeron ta no sa aton yung mga kabombo so sa liwata sa mga nag-monitor sa aton sa radyo 630 kHz sa aton niya sa Facebook, no? Damo na kamo subong yang aga. Hello, hindi ko man kamo tanan may isa-isa pero salamat gid no sa parayon nga pagsuporta sa amon. And at the same time, kung wala pa kamo ka-subscribe sa aton iya nga YouTube, please do like and subscribe sa aton iya nga YouTube, sa YouTube account naton sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Okay? So please do like and subscribe sa Bombo Radio Bacolod sa aton nga Facebook, sa Facebook account naton. Damo naman gani nagaparisen naman mga kauturan ta sa aton iya nga Facebook. Sige. So, kamusta naton subong ang sitwasyon naton sa may palibot sa siyudad sa Bacolod? Si Bombo Gracelyn Lobaton, live sa may atubang sang University of St. Lasal, kay man may patigayunon iya mga kabinan nga bar examination. So, susubong sa pagpatigayon sining bar exam, kundi isang unaya gatingob pa ni sa may Metro Manila. So, lain na yung sitwasyon subong because of the pandemic, kada lugar na lang, dira na lang makuha. So, mas mas hindi kapoy. Mas bulo bentahan siya, no? Sa mga bar takers, I believe, kaya tiara ka lang sa lugar mo, medyo lapit-lapit lang, kung di ka makaka-exam sa Bacolod or dito kaya sa Iloilo, mas hapos. Kamusta akong tabing sitwasyon? Kaya aga pa, binantay na natin yung mga katapos ng kapulisan. Good luck sa atin yung mga bar examinees, no? Nga gusto mangin abogado, no? Sa aton diri sa pungsod Pilipinas, hindi ba nila lahog-lahog? Kung gusto mag-abogado, sus grabe man nga pulaw bugtaw, agwan tahanay para makuha mong hando mo, pero tiya mo gid na sa piyak nga linya. Bombo Gracelyn Lobaton sa unang hugnat sa report. Bombo Grace, good morning. Bombo Ann, good morning. Lev, kita subong sa University of St. Lasal, Bacolod. Kag ang sitwasyon ni Bombo Ann, kata sa atong likod, no, may mga pulis kag sa pilit naton no, sa tabok sandalan. May mga pulisan man diri, may ara sa mga police assistant desk kaya sa ningadlaw pati gayon ang bar exam, no, bar examination 2022. No, kag wala mo kanan sa mga kulturan ang nagasulod diri Bombo Ann, no, para makapagtulungan sila mga
sa bar exam. Bombo Grace. Bombo Grace, do medyo hinay ang audio ta. Sige be, last start ka be. Okay, sige. Go ahead, Bombo Grace. Yes, naman. Okay, sige. Sa mga kulturan nga makuha sa board exam, no? Ang bar exam, mo ari na dire, nagamat-amat, masulod, nagpaprepara sa ilang mga kaugalingon, no? Para sa uluadlaw na babuan. Kag aton sa mga kapulisan ang nag-augment, no? Pinaagi man sa pagbantay dire sa security sa aton sa mga examinees. Kag sa lalanon babuan dire sa University of St. Lasal, Bacolod. Kag ang ari dire ang Police Station 4 na tropa kag ang iban na pamuan Bacolod Mobile Force Company, no, nag-augment man sa pagbantay kapag secure sa area babuan. So February 4 today, no, kag adlaw sa Biyernes, medyo masako babuan dire sa bahin sa University of St. Lasal, Bacolod. So, ang iba na rin buwan, no, nagamat-amat naman padulong kag ang mga staff dire sa skulahan, no, kung universidad ang nagabantay naman buwan kag nagabulig sa aton sa mga examinees, no, para magpapara sa pagkayunan nga bar examination. Yes, no. This is the very first time, Bombo Grace, sa aton yung mga kauturan, kag sa aton yung mga kabombo, nga held, no, sa outside the National Capital Region ang bar exams, no. Very first time niya siya kay halin sang una, no. Since time immemorial, Bombo Grace nga ano ni gani, may mga bar exams bala way back. Sa Metro Manila ginaya perme, no, ang pag-hold sina. So first time niya nga kung taga Bacolod ka, Negros sa Bacolod ka. Kung taga Iloilo ka, sa Iloilo ka. Kung taga Cebu ka, sa Cebu ka, no? So I think bentaha gid ni kaayo, Bombo Grace, para sa aton iyang mga bar examinees. Yes, Bongo, lain man gid sang una ang sistema o proseso no, sa pagkuha sa bar exam. Kung nasubong, kay nagatubang kita sa katawag na pandemic, kagarakit sa kagahapon sa alert level 3 status, especially dito sa siyudad sang Bacolod. So, pamuan, para man sa seguridad o kung security sa ating examinees, ang muning nga gispo, no, nga pamaagi, kay duwa na katuig kung paan, wala na sa bar exam. So, This is the third time the bar exam was rescheduled since the pandemic began in 2020. So which means no 2020, 2021, so nadayon na kita subong sang 2022. Yes, pamuan kag hindi pa ni siya no ang data ni no kay January 2022 sa tani pamuan. Correct. No, kayo nun. But due to some reasons so no may kabahin man gid sapon ang COVID-19 reschedule naman, no? Kini nga February 4 and on Sunday pamuan, no? May haraman sa bar examination again diri man sa University of St. Lasal, Bacolod sa gihapon. So pamuan Mayo ni kay wala sing postponement tawag, no? Dayon gid sini nga adlaw. Kag may mga requirements sa lawang buwan, no, before mag-take sang bar exam. Kag amo na maliban sa mga requirements nila nga prepara rin nila wala pa COVID-19 nga nagdugang, no, kaya para nga ma-secure man, no, kag hindi magtuga sa negative result ining bar examination 2022 babawan. Yes, no. So di ba dapat may negative RT-PCR test ni sila, mga bar examinees, no? Yes, so kung if you're being tested, undergo sa mga quarantine na no? Correct. So kung if you're being tested positive, so hindi ka gidya kakwa. Yes. Ang wala naman ba, ano ka frustrating, no, sa isa ka examinee kung siya mag-positive, no, sa COVID-19 kay duwa na ka ako na pila na katuig, no, nga na postpone ini umulat sa nga maayos siya, no, pag good luck, no, sa itong mga kutulan nga magkapa sa buong adlaw kag aton man i-prioritize japon ang health pamuan, no, over anything else. Damo na sila nagasulod dira?
Yes, Buan, madamo-damo naman, no. Kag atong mga kapulisan haling kagina ready ka standby ka bantay sa gwa didto sa bangga kita Buan, may mga gabantay man didto diri sa kilid ko sa piyak pagitnahon, no. Kag didto man mabuan sa likod ko. Niara mga kapulisan. Oo. So, pero makapass by lang yung mga salakyan. Yes, Buan. Hambal ko makapass by lang yung salakyan dira sa tubang sang university, waya problema. Wala problema, Buan. No, makaagi lang na diri ang mga salakyan sa tubangan sang university. Oo, pero ano ni gani pagtawag Bombo Grace, ginabantayan lang sa aton iyang makatapos ang kapulisan. Yes, Buan, no. Kaya ni Opaktan naligad yung mga bar examinations, no, may mga pamphlet, di amo. So, dapat secure agad before ang exam matabo, before, during, and after. Buan. Anong police station gani? Police station 4? Yes, Buan. Sakop ini sa BCPO Police Station 4. Okay. No, kag ang ning mobile force, no, company ari diri. Naga-augment man sa pagbantay kaso kung ano man gibubuan mga mag-arise, no, sining adlaw nga wala ta mangina pa ngayon. Amo gani man. So, ang ato lang dira, no, safety, linong, maka-take gid sila sa bar exam, pinaka-importante, maka-focus sila, Bombo Grace, hindi man nila huglahog ang ila ginagyan nga ini. Yes, Buan. Ito sa mga ginabantayan sa gid no, mga examinations sa atong mga professionals sa muning bar exam, no? Kay hindi basta-basta ang pagtuon, no, bilang isa ka abogado, Buan o kung abogada sa mga aging pang-anugyan nila, kag ang iban hindi lang first take, no, may magakuha pag Buan nga ikaduwa abi kay napaslawan sa una dito kung hopefully makapasar, no, iban gani more than 2 na, no, kung ikatatlo na makakuha. Sige lang sa gihapon. So, ari, tayanta, no, ang resulta sa tining bar examination sa 2022. Oo. Mayo man Bombo Grace kayo okay ato ng tiyempo. Ang tempo na Buan, ano pa okay man lang. Ito, pangilan ko ba? Wala ko yung makita ng bitoon, but ang katugnaw, no, do pa okay man lang. Hindi mo siya cause duro sang maramol nga ulan, Buan. Amo gani. Okay. Sige, no. Anyway, good luck Good luck sa aton iya nga mga bar examinees sa Bombo Grace. Yes, no. Good luck sa aton mga bar examinees. Kagabay pa, no, nga makapasar Buan ang tanan. No? May tanan makapasar kay parang happy ang tanan. Kag parang masulit pala ang ila nga pangabutayan, no? Bilang katuig nga wala man patigayon sa bar exam. So, hopefully, no, gaga para sa mga pamilya ka nagbantay mo po ang support panganguyo lang, no, kag sa mga makuha. Okay, sige. Bombo Grace, salamat gid. Yes, Buan, live diri sa University of St. Lasal Bacolod. Ini si Bombo Grace Lynn Lobaton nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Gracelyn Lobaton live sa atubang mismo sa gwa sang University of St. Lasal Bacolod. Kung sa diin sa aton yung mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo pati gayunon mga kabinan ining bar exams for this year, no, 2022. Kay man again bilang background sini sa aton yung mga kauturan, no, ang bar exam kapila na niging postpone since ang 2020 because of the COVID-19 pandemic. So kung sa pakon talagang pandemic, it is highly impossible nga magtilalipon ang tanan nga mga bar examiners, no, sa Metro Manila. Kung sa diinti every year dira ginapatigayon ang bar exams, no? So, di bala, kay damo-damo ni sila mo, di syempre thousands no? So, this is already the 3rd time nga ang bar exam was rescheduled since the pandemic began in 2020. And then supposedly January, but because of the surge of the pandemic, because of Typhoon Odette, it was postponed. So, subong nga February,
4 and 6. So duha ka adlaw ha, February 4 and 6, pati gayunon ining bar exams. And abal na naton first time outside sa Metro Manila, so mas bentaha tani amo na lang gid ni no. Di bla? Kung pwede man lang kung pwede man lang ay mina nga amo ni ang setup, di why not? Because syempre kung ikaw bar examinee tapos magpa Metro Manila ka, di bla? It entails imo tiyempo, mamago. Syempre sa lugar man, laing gidya kun sa imo ka nga lugar. At the same time, sa ato niya nga mga kauturan, kay sa ato niya mga kabombo, ang money, pagid nga mas spend mo, di ba? Nami ni no, mas bintahan ni siya nga setup. I believe, ga-agree ni ang aton iyang mga examinees. No? Ang mga examinees nato, nag-agree ni siya. No? So good luck. Actually, sang days before sang bar examination, like for example, like there sa aton sa University of St. Lasal, ang Supreme Court nagahingyo nga sa LGU nga i-prohibit ang pag-displace ng mga political kag election-related materials nga naga-mention sang 2020-2021 bar examinations. No? So, very, okay man na, why man na problema. Mas mayo man na nga hindi ma-politicize. Kaya man, according iya kay Justice Marvic Leonen, chairperson sang 2020-2021 bar exams, no? Imagine sang 2020 wala bar exams, sang 2021 wala man, made a request in a letter dated sang January 28. It was addressed to Mayor Bing Lunaria, a copy of which was made available sang tinalikdan iya nga January 29. So, ang hambal diri, no, sang Supreme Court, we would like to request the prohibition and posting of political and election-related materials such as tarpaulins and posters which mention or refer to the 2020-2021 bar examinations. Ginambal pa diri sa sulat nga the High Tribunal's Associate Justice, no, pointed out nga Supreme Court has the constitutionality mandated task to administer the bar examinations and has the exclusive authority to regulate admission to the practice of law. No. So, diri to quote na sa ginambal sang Korte Suprema, it is a court function which should be carried out with respect and courtesy. So, ultimately, sa Korte Suprema, our goal is the success of the bar examinees, and this can be achieved by maintaining an orderly and cordial bar examinations. Ang bar examination, diri sa aton sa Bacolod area, ang team leader, diri si Attorney Ana Micaela Lingat. So, amo na. So, today, pati gayunon, again, si Bombo Graceland, bago lang nag-report sa area, sa GUA, sang University of St. Lasal. So, good luck sa aton nga mga bar examinees. Kabalogid kita kung ano iya makabenan ka, ano ka budlay ini, syempre hindi ilaglahog sa mga board exams. Isa ni sa grabe ang kun ang mga mga kakilala taman, no, mga feedback na nungod sa sining kung magkuha ka eskwela ka law, no, magkuha ka bar exam, syempre hindi ilawog-lawog, iban ka pila na mag-take gani, no, damo-damo gina factors nga gina-consider. No? So, grabe ang time, ang effort, ang perseverance, ang tuon. No? So, kay man silang tinalikdan niya, it was postponed na kay original schedules ang January 23 to 25 sang bar exam. Pero, 16 last time sa pinaka-latest nga pag-reschedule kay third time gidya nga na postpone mo
So, ang pinakalit sa 2020, 2021, and sa January of 2022. Supposedly, January 23 to 25, no? Pero, no? 16.8% of the 8,546 ang bar examinee subong nationwide. 8,546 nag-email na sila, nagpadala na sila sa office of the bar chairperson nga may mga nagpositibo sa COVID-19, living with someone positive for COVID-19, or under quarantine due to the direct contact. So, they are at risk of not being able to take the bar examinations. So, damo. So, out of 8,546, 16.8% ang mutong pinakalitas ng January kung nga ang why na push through. No? So, that is why it was rescheduled. Subong February 4 and February 6 of 2022. Grabe, manigid mo. Diba, damo pa nagkalapektuhan sang Bagyo Odette. And then, amo pa ni, no? Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. That is why, considering sang numero, as well as ang projection sang Supreme Court on the progress of this current COVID-19 surge. So, ang Supreme Court and Bank has unanimously decided that ang bar examinations be rescheduled today, February 4 and February 6 of 2022. Sa National Capital Region, may mga areas, no? Ari, sa kung sa conduct ang bar exam. National Capital Region, sa Luzon area, sa Visayas area, kita diri sa Bacolod, Abi, Iloilo, Cebu, Dumaguete, Tacloban, amo na Mindanao area. So at least, no, inibala, mas bintahan ni siya actually, no, sa ato niya nga mga kabombo nga amo ni siya ang patigayon niya bar exam, no. Diba we do not know kung ano ang mangina punto dere, no, sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo sang mangin punto dere sang after this, no, nga magbalik na kita sa ginatawag nga new normal or sa siring matapos na ining pandemya nga ini kung ang bar exam mabalik pa to sa Metro Manila. Pero syempre may assessment man na. After this bar exam, may assessment na, no? Kung okay man bla or iniya for the sake lang sa pandemic, but eventually, kung mag-okay na kita, ang mga bar examinees mabalik na dito sa may Metro Manila. Na? Okay, sige. Na? So, good luck. Good luck sa mga bar examinees. Kabalogi kita nga padugo. Gini nga anseranay ni, no? Sabtanay sa bar exam. So, kabay pa, no? Nga mas madugangan pagid ang mga abogado, no? Mga lawyers naton, damo na diri sa aton sa Bacolod, bla, sa Negros Occidental, ang mga nagkakapasar, no? So, kabay pa. And to those nga, syempre, nag-fail last time, nag-second take, kabay pa, no? Pangamuyukan ta ina. Alright, sige. Ma-pause kita for a while. Pagbalik sa aton nga palatuntunan, diskusyonan ta. Reaksyon nyo Ari, i-ready nyo na dra ang inyong mga reaksyon. Kaya pagbalik ko, mamangkot na ko sa inyo. Daw sa tanan nga examination, ang bar exam, ang pinaka-prestigious, kag every year, ginabalita gid ang mga top-notcher. Gani man, sir. Although, sa iban nga, mga board exam, Sir JB, syempre ginabalita man gid naton, no? Teachers Board, MedTech, halos tanan sa mga engineering na blang, mga board examinations. But, syempre, kung bar exam, no, tsakto na, very prestigious, hindi man lahog kung mag-abogado ka. So, that's why. Pero, i-ready nyo na ang inyong mga reaksyon, no? Presidential Forum today. Bantayan nyo sa Bombo Radyo, alas 9 takna sa aga. Meaning,
ang mga presidential sa aton niya mga kauturan kag sa aton niya mga kabombo may forum or may debate ni sila live. No, ginadulong sa aton sang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, pero live ini ninyo mabatian sa 630 kHz sa inyong siningatag sa mga radio dial or makitaan sa aton sa Facebook live naton sa Bombo Radyo kag subong man sa aton iya nga YouTube. But unfortunately, ang isa man sa mga controversial nga presidential candidate, Bongbong Marcos, won't be able to attend, will not be able to attend, or will not attend, hindi magtambong sa sining presidential forum or presidential debate. Anong reaction nyo? Siyempre, yung tanan, gina-look forward. Dibla sa mga debate sa pagka-presidente, way back 2016, tanan man to yung nga presidential polls, nagkatalambong man. Ano man yung kinalikawan ni Bongbong Marcos man? Huwag isa ma-wonder ka because ang iya pinakarason, because of his schedule. Yung mga commitments sa mga schedule niya. But iniya, kung may schedule ka, tiba niya presidential polls, yan ipaiway na nila because COMELEC na niya mo, KBP na niya, no? Gintipo ng tanan ng mga hangkilan ng mga panelists para nga at the same time i-conduct pa ng isang COMELEC sang kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas tapos hindi ka magpakita. With all due respect, kabalo ko damo din supporters ni BBM. Pero anong inyong reaksyon sa mga kabombo naton? No? Sa sining hindi naman pagtambong, hindi naton makitaan karon si Bongbong Marcos sa presidential debate subong adlaw February 4 of 2022. Diskusyonan ta sa aton lang nga pagpanambalik. Stand by. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Okay, sige, balik na sa aton niya nga palatuntunan, sa aton niya mga kauturan kag, sa aton niya nga mga kabombo. Padayon ninyo kaupod subong iya nga aga Bombo and Sindol Sorilla. Sige, no? Before ang aton niya commercial break, ginpamangkot ko kamo, no? Sa aton niya mga kauturan kag sa mga kabombo naton, no? Pati gayunon subong adlaw ang Presidential Forum, ining presidential debate, no? And di syempre, every presidential elections, gina-look forward man gid naton iniya nga ang mga presidentiables, mas makilalaan ta sila. Kabalo ko, ibandri, kilala naman gid yan naton. Pero mas mayo ni bala kung tanan sila magalalambal, tapos ara sila tananti. May diskusyonan sila nga tupiko. Mas nami pagid, no? Makambal kita nga, okay. Mas mayo gid man ni siya. Ang panata sa bayan,
isa ka Presidential Candidates Forum nga ginadulong sa inyo sa ginhugpong nga puwersa sang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas o kon KBP member stations. Inyo malantaw kag mabatian sa FB Live sang Bombo Radio kag Star FM stations. Ang 2022 KBP Presidential Candidates Forum sa Biyernes subong adlaw, February 4, las 9 ang takna sa aga. Ti mangin kaupod gid ni karon nga panelist si Bombo Elmar Acol, News Director sang Bombo News Center. Ang 2022 KBP Presidential Candidates Forum ginadulong sa inyo sang Bombo Radio Philippines kag sang KBP o kon kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas. No? So, subong, kaya mo na yung ginadiskusyonan, halin pa kahapon. Kay nagsulat, si presidential candidate or aspirant, Bongbong Marcos, no, sa KBP, nga hindi siya makatambong. Although, nagpagwa man gani sa nga statement ang KBP nga ginarespeto sang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas ining pagpamalibad ni Anay Senador Bongbong Marcos nga baga tambong sa patigayunon nga panata sa bayan Presidential Candidates Forum subong nga adlaw Biyernes. Kay ti una diri hambal na gani naton sa statement nga ginpagwa sang spokesperson ni Marcos nga si Attorney Vic Rodriguez. Apisar nga ti syempre ginalook forward gini naton tanan sang KBP kag sang COBELEC kag sang tanan nga makatambong ang tanan nga mga presidential candidates including Marcos sa forum ti hambal niya although gusto man ni nilaya kuno ang rason hambal ni Attorney Vic Rodriguez gusto man nila magtambong pero nakatuon gid sa schedule, may ara sang schedule. Pero ginapasalamatan man nilang ang imbitasyon. Pero according diri kay KBP National President Herman Basbanyo, ginambal sini nga duha ka beses nga ginpadalaan sang sulat si Marcos para mahatagan gid sang kumbaga tagan chance tagan time kaduha. Tinagalaom sila nga apisar sa last minute, matadlong blang schedule, kag makatambong siya sa presidential debate, ikabay pa. No? Kay kung tanawon naton ang pila ka mga presidential candidates, why man sila gilayo naghatag sa ila sini nga commitment, tubtob nga nag-confirm sila, kasi syempre gina-arrange man nila ila schedule. Tiplariyo malans lang nga mga presidential candidate. Nga sa tanan nga presidential candidate, si Bongbong Marcos na lang pinaksako. Dahaw? Pero despite of this, dayon ang Presidential Forum kag kumpirmado ang pagtambong nanday. Vice President Leni Robredo, Senator Panfilo Lacson, Senator Manny Pacquiao, Manila Mayor Isko Moreno, kag Labor Leader Leo D. Guzman. Ang forum, again, magasugod las 9 sang aga, tubtob las 12 sang udto, kag mabatian ini siya sa 300 ka mga estasyon, kaupod ng telebisyon, nga miyembro sang KBP, mangin sa mga Bombo Radio, kag Star FM stations nationwide, kaupod sa mga online platforms naton diri sa Bombo Radio. Facebook, YouTube. So, amo na sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo. Amo na bala. Kasubo, no? I mean, sa sinipa lang bala mga hugada, kaya siyempre hindi naton maintindihan. Tungod kun ikaw, aton nga point of view, ha? Again, with all due respect, tsansa, kumbaga, presidential forum, presidential debate, kung ano man ang punto, kung ikaw presidentiable, kag ang intention mo bala is to serve, ipakilala mo lawas mo sa tao, gusto mo mabatian sang tao and convince them nga ako ni
deserving ko nga mangin presidente. How can you do that? No? Di syempre isa na ning presidential debate. Isa pa kung presidente ka, dapat pakita mo deserving kayo, no? Tiyari pala mga dulo debate na may mga hara niya absent na yaman. Or hindi kaya makatambong man. You have all the time para o mo man ang imo schedule. Hambal na nila sa iban. Kung gusto, gabati ka mo sina sa ato yung mga kabombo. Kung gusto, maraming paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Diba? Insakto, gabati ka mo sina. Kung gusto, maraming paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Tiyari na ho, gabarak na ning reaksyon sa mga kauturan taho. Kita ya gina-analyze na lang yung situation. Whether you are pro or against, depende na sa imo mag-analyze sa sitwasyon nga ni no? Debla? Debla yung nambal nga, tiya mo pala ni gani, why ka na imo yung gapakita na naman. Nga manalaw kaya, dapat, debla? Gusto mo mangin leader, mangin amay, mangin leader sang isa ka nasyon, isa ka pungsod. So, hindi niya lahog-lahog ng obligasyon, hindi niya mabal nga lagan lang da. No? Based sa balita, may conflict kung sa schedule. Pero amo na di tani ang chance sa mga Pilipino nga makapamati kag makabinag-binag kung sino gid ang deserving base sa mga sabat nila. Ti anhon mo kay hindi siya ya? For me, do minus points na yan sa akon. Sir JB. No? Tigani man, no? Dibla? Chance mo na ni. Pakita sa publiko nga, here I am. Deserving nga botohon mo ko kay, dibla? I am, equipped sang knowledge, dala, sang may abilidad ko, may compassionate ko, or dira, ang mga qualities, di paano tama na yung makilalan man. Hindi kita magboto sang kawatan kag butigon. Bale si Ma'am Teresita. Bale Sir Eric, good morning, Bomboan. Hindi na ako magboto kay Marcos, kay wala man sa porma, sa plataforma, sa publiko ba, pigaw? O nga namin, sa una, convince ka sa iya, Sir Eric. No? Depende niya sa mga kauturan ta. Diba, ginaplastar ta lang na diya kung ano man gid. Mali Sir Arnel. Hindi na ta magboto sa taman kaalam, kayang alam gid, mangurakot ang taya, ang hindi lang masyado kaalam, pero may puso para sa tao. Mga reaksyon sa ato ni mga kauturan. Hambal ni Sir Joseph Frey, hambal niya, amo na inatani ang tsansa ni BBM nga maplastar ang iya plataforma nga hindi pa sa. Di ka muna magusga kung ano na sa. Gani man. Ka muna magusga. Dibla? Ano ni siya ang mensahe bala sini. For you to refuse this kind nga inim lang forum, ining hatagan ka tsansa, tapos ma-refuse ka, ma-decline ka. Nang baliban, hindi siya kabalo magsabat. Damo lang pala mangkutanon. Yung balta naman iba natin. Ibayin na lang sa kung hindi siya. No? Tikay kami, yung mga supporters, gada. Tigil respeto tama ng mga supporters. Pero, amo na bala, subo, no? Sa mga kabombo naton. Although kita, amo na kanihambal naton. Kita nga mga botante, kabalo kita magbinag-binag, no? Kilala na makabinag-binag, kita bala nga, sinong deserving? Kay presidente niya mo. Hindi niya laglahog nga posisyon. Siya ini ang mangin highest elected position sa aton diri sa pungsod Pilipinas. Presidente. So, ikaw presidente, tsakto man ang punto, kung isa, maalam, tuod, pero alaman mga what? Galing man, kung medyo hina-hina man, inablang mambal ka nga, ba si dasig-dasig ni siya mamanipulate, balo ka naman, damo sang gusto man nga mamintaha sa sitwasyon. Mga amo man sina, no? Pero kabalo ko, may mga sa ining tanan naton, sa mga presidential candidates nga ni. Balikan nato ng Patrol Bombo Anthony. Sa presidential candidates nga ni,
may ara giniyas ang deserving. Of course. Siyempre, amo nang ginambal naton, why iyasang perpekto, pero may deserving. Kung sino para sa inyo ang deserving, di ka munang bahala magbinag-binag sina dira. Di sinoning mga presidential candidates naton. How? We have Bongbong Marcos, Vice President Leni Robredo, Senator Manny Pacquiao, Senator Ping Lacson, Mayor Esco Moreno. Mga kilala na to, nabi. So, of them, kag iban pa, may deserving gid ni sa ila. And paano kita hindi ba lang makapili kung sino ni silang deserving? So, isa ni ang forum. Diba? Isa ni siya nga, di ba magtanaw ka sa debat? Makabinag-binag, kagid mo. Okay. May ara siya sa paghambal blas ang tao. Mabalaan mo gid nga. Kung may ara siya sang tagipusoon, may ara siya sang handom, nga gusto niya gid ni matabo sa Pilipinas, may deserving siya, no? Hindi lang kay puro handom lang, pero deserving siya. Bugtaw na ta nga mga Pilipino para sa buwas damlag ta. Bali Ma'am Teresita. So, bantayan nyo karon ha. Please, pa-alarm nyo nga daan. Alas 9 sa aga, ining Presidential Forum sa aton yung mga kauturan live diri sa Bombo Radio. So, before that, standby na nga daan kamo sa aton diri sa Bombo Radio Bacolod. Live ina sa aton sa radyo sa 630 kHz. Sa aton yung, pero mga solid BBM diri, nagaano man, we respect that, no? Syempre, inyo na iya mo. Tagsa sa aton niya. Mayara man ta na iya nga gusto, mayara ta hindi gusto. So, hambal man diri Ma'am Cherry. Don't worry, we got his back, BBM. Okay. Sige. Mayara man niya hambal nga, tiwai man niya kaso, kundi siya magtambong Pero, bantayan tani karon ha, sa aton yung mga kauturan, kag sa aton yung mga kabombo, ining Presidential Forum, ining Presidential Debate, nga pati gayunon, kag alas 9 takna sa aga. So, don't miss it. Kung why medyo why tas balay sa radyo, makamonitor ta sa Facebook, makamonitor ta sa YouTube. Okay? So, basta may internet connection kita. Bantayan tani. Sige. Balikan nato ng patrol para sa dugang pang mga balita madulong sa aton subong yang aga. No, si Bombo Grace Lynn Lubaton sa piyak nga linya. Bombo Grace, please go ahead. Boboan, mayara sang isa naman nadakpan no, sa Comelec Ganban. No, nagabayunan Boboan. Kag-ini siya ang kilala kay Albert Anticristo. Albert Anticristo Boboan, isa ka video kay bar owner. No, ang nadakpan dito sa Ciudad de Manila, sa Sitio Cagay, Barangay Suay. Kung sakto mo Sitio Cagay, Barangay Suay, kag-istente mas na ang mga lugar. So, ini siya pamuan ang nakitaan sa isang presidente na may armas. Luthang kaging-inform ining mga kapulisan sa Mimamaylan City. Kag pamuan ang iya sini nga armas, no, ang wala gid utang diri ko ano kasi nga armas. But ini siya ang nasulod sa iyang sling bag kung ang ginadala iyang bag. So, pabuan ang ini nga suspect ang ginadala sa Maylan City for proper disposition kay duwa ini nga kaso, no, Comelec Ganban kag paglapas man sa Republic Act 10591 kung pagdalaman sa armas sa kag ini gani, no, 45 caliber pistol ang nasuha siya. Okay. Live to this sa provincial capital sa Negros Occidental. Okay na lang di ang pag-biyahe sa mga katulan kag ang pag-jogging sa iba naton nga mga utod nga permit, no, nga makita naton sa kada kaagap. Okay, sige. So, damo na ang mga naga-jogging, damo na naga-walking, Bombo Grace? Medyo damo na. Kay Luka Mayo, malandi ka tempo. Kag
ang doon sa nga mga outdoor nga nag-obra diri sa Tapetol nga nakita nga nagsulod po sa oras sang lasing. Okay, sige, Bombo Grace. Yes, babaan, hindi si Bombo Grace Lubaton nag-report para sa mga sa Pilipinas Assistance overall number 1 sa Bacolod Radyo. Bombo. Okay, sige. Salamat gid sa kay Bombo Grace Lindo Baton sa dugang iya nga balita gindulong sa aton subong iya nga agadri sa aton iya nga panatuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. No? So, kahapon, driya sa aton sa may syudad sa Bacolod, nag-abot diri si Department of Health Secretary Francisco Duque. No? Si DOH Secretary Francisco Duque, si Vaccine SAR Carlito Galvez, ang deputy sang Vaccine SAR nga si Vince Dizon, ari din sila. Kay may launching sila sang bakuna sa butika, nibla. No? So meaning, nag-join na ang mga ining mga butika. Actually, this is nationwide. Kay halin man to sila sa isa ka butika dito sa Iloilo. Lain man nga nagapanig-iya. And then nag-abot man rin sila sa Bacolod. Tilain naman. Kay tanan, halos tanan nga mga butika. No? Sa aton nga mga kabombo. So, ari di sila, no? And they're saying, in 2 weeks time, in a week or 2, kaya kung tanawon naton subong, di ba, February 4 na kita. Pagka next week, second week, pagka third week, February 16, 15, after 15, dira naman na may baluan kung ano naman na ato na mga quarantine status naton. No? So, basi para mapanaog na kita sa alert level 2 kay tinauna ng Metro Manila. Basta magsigi-sige lang panaog ang aton nga kaso sunod rin kay Department of Health Secretary Francisco Duque. So, amo nang iyas na yung gina-announce. Kag actually, sa mga kabombo naton, kay sa aton yung mga kauturan, why na nasang ginatawag lang nga mga herd immunity. No? Why na? Population protection kay pag-specify, no, let's say, kung protected ng A1 nga group ng mga medical health workers, meaning nakabakuna na, A2, A3, amo naman na siya gali. Anyway, no, ti ang Bacolod, ti population protection, ang mga pumuluyo, protected. Kay naka 136% na sa target nga ginabakunahan. Meaning, sobra na 500,000 ka mga individual. Sobra na, yes, ang mga nabakunahan. Tunga, milyon. Amo na nakdamo. Ang mga nabakunahan. Kahapon, mayari ni isang ceremonial nga ginbakunahan, ginvaccine gid si Department of Health Secretary Francisco Duque. Ginbakunahan niya ay amo na ni kay ang mga bakuna, mga ano ni pagtawag, ang mga butika, no, sila ni nag-sponsor sa ning vaccination. Amo na siya. Sa aton nga mga kabombo, sa aton iya nga mga kauturan. Okay? So, maayo man, no, nga at least mapakitaan man gid nila yang ati ang seriousness Manila sa sining nga vaccination, amo na ganing hambal sang alkalde, no, nga tinag-abot gid sila sa aton diri sa may syudad sa Bacolod. Nagalibot ni sila, gatiyog ni sila iya mga kabinan nationwide. Di may ara pa why nakapabakuna, be hands up, no. Basi may why pa nakapabakuna, sa sobra na 100%, basi may ara pa, no, sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo nga wala pa nakapabakuna. So pabakuna na kita. Kag pa-booster na ta, no? Very important gid ang third dose. Kay kung manotice man gid naton subong, debla, may mga nagkaka-positive pero makaya na. So meaning, hindi na ta, ang hambal diri sa Department of Health, hindi na tayo maghambal nga from pandemic to endemic. No? From pandemic to mga buhi na lang taupod sa virus. No? Kaya tibakunado na ta, why naman kita sang kahangawaan dira. No? Amo na siya ang matabo sa aton. So, ang target sinasang gobyerno, tilapit na lang, especially ang pediatric vaccination, blood sa nag-edad 5 to 11 years old sa mga ginikanan, pwede kita mapakapalista ng aton ng mga kabataan para pabakunahan. Tana, 5 to 11 years old sa mga kauturan naton kay sa aton iya nga mga kabombo. So,
kay ang tanan nga sa aton nga mga kauturan, ang tanan nga mga kung tanawon nato na ang mga ginikanan nga vaccinated, syempre number 1 man lang mag-encourage sa ilang mga kabataan. And yung unvaccinated yung mga ginikanan, syempre no, kabataan nila hindi pagbabakunahan. Pero sa pediatric vaccination, blind na bala nag-edad 12 to 17 years old, damo na nabakunahan. Almost na gani mga 12 to 17 years old. Kaya syempre, mga vaccinated man ang ilas, di nga mga ginikanan mo. Kung ikaw yung ginikanan, kung may bata, kaya syempre, gusto mo yan ang maprotektahan mo bata diba? Nga mabakunahan gid siya. Amo na ang pinaka-importante dira. Okay, sige. 31 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 5 sa agad. Dugay-dugay yari naman naton mga sister stations. Hambal naton sanday Department of Health Secretary Carlito Galvez, naghalinis siya sila kahapon sa may syudad man sang Iloilo. Tayong Iloilo dasig man tong ilang vaccination. By the way, kahapon ang dugang nato nga active cases 8,702, no? So bini naganubo na gid man sa aton nga mga kabombo, no? Ang kaso naton sang COVID-19 galing si Presidente Rodrigo Duterte naka-quarantine gani subong matapos ang iya sining exposure sa COVID-19, COVID positive niya nga staff. Although nga why man siya nagpositibo ang ginahambal diri, but quarantine siya, amuning confirmation ni acting presidential spokesman Carlo Nograles nga na-expose damlag lang sa President Rodrigo Duterte sa isa ka household staff nga nag-positive sa COVID-19. Tiyang ginambal rin ni Secretary Nograles, apisar nga negatibo man ang resulta sang test ni President Duterte, tiyara siya karon sa idalom sang mandatory quarantine protocol. So, although padayon ang yes nga trabaho sa pagka-presidente samtang naka-quarantine, kag may mga constant communication man siya sa mga miyembro sang gabinete para masiguro nga may mahatagan sang pagtamo ng mga urgent matters. Iyari na ang ato mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning! Maayong aga sa liwat bomboan. Sa liwat, mayong aga man, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, sa mga balita namon driya sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, kahapon, yari man diri si halindra sa inyo sa Iloilo, Bombo Lindsay, no, sa Department of Health Secretary Francisco Duque III, no, Secretary Carlito Galvez, no, Vaccine SAR, and ang Deputy Vaccine SAR nga si Vince Dizon. So nagabot man sila driya sa amon sa may Bacolod City sang hapon, mga 1:30 sang hapon, para man sining launching sang bakuna sa butika, no. And then ambal gani ni Secretary Duque diri sa amon sa Bacolod, base pa man lang in a week or two, meaning sa, if not, siguro mga February 16 yata na, basi makanaog man ang alert level sa alert level 2. Kung magsigi-sigi lang, nubo ang kaso namon diri man sa COVID-19. Kag sa Bacolod, since nga mga 136,000 naman sa target population nga mabakunahan, ang nabakunahan, so why natagali sa ginatawag na Bombo Lindsay nga herd immunity, so population protection. So, population protection ang protected na ang mga pumuluyo diri abi sa syudad sang Bacolod. Kaya nagalalapaw naman siya sa target nga dapat mabakunahan. Di sa piyak nga bahin, di ginapasalamatan man niya sang alkalde asang syudad sang Bacolod ining pag-abot sining tatlo, no, sa Sanday Department of Health Secretary Francisco Duque, Secretary Carlito Galvez, kag Vince Dizon, nga nag-abot gid sila diri agud pangunahan ining bakuna sa butika. Samtang sa dugang namon diri nga balita, no, nagapanawagan diri ang imam sa Islamic community sa Barangay 31 syudad sa Bacolod nga mapadasig ni investigasyon sa pagpatay sa leader sang Muslim community sa syudad sang Victorias sang Lunes kay madumduman nga si Iksan Ompar, 35 anyos, kasado, kag residente sang Toreno Heights, Barangay 13, Victoria City, ang hinali na lang ginagin palapitan kag ginluthang sang wala makilala nga mga suspetsado sang na masakay na kuntani ini sa iya sini nga sa pribado nga salakyan.
Kag subong man sa dugang panamon diri nga balita kundi ang bar exam, Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas, pati gayunon subong adlaw. So kay Manti per sa tagsana ni kalugar, just like dira sa inyo sa Iloilo, may ara man ang venue, diri sa amon sa Bacolod, ari man diri, because di gyapon sang COVID-19 pandemic, no, why nata sa Metro Manila. So subong adlaw gin-check man namon ang lugar, may nagabantay na ning amon nga mga katapos sang kapulisan, and then amat-amat naman niga sinulo din yung mga bar examinees. So February 4 today kag sa Sunday diri ni sa University of St. Lasal pati gayunon. Kag subong man, excited naman ang mga kauturan namon diri ho, Bombo Lensi, Bombo Radyo Western Visayas, sining pati gayunon nga panata sa bayan, isa ka Presidential Candidates Forum, live nga batian sa aton syempre diri sa Facebook, sa radyo naton sa sa Bombo Radyo kag sa Star FM station. Sa alas 9 ang takna subong aga. Amo ning mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo nga salamat, Bombo Ana, Bombo Radyo Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radyo Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Good morning, Bombo Lindsay, kag maayong nga aga, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon diri mga pang diri mga balita sa syudad sa Rojas sa bugos nga probinsya sa Capiz. Kagabi, kahapon, nagpagawa sang executive order nga gin-amend, no? Ang naunang executive order, ang executive order 002-2022 sang gobernador with Capiz Governor Esteban F. Nonoy Contreras II, kung sa diin amyendahan gani, no, ang naunang EO nga ginadula na ang pag-required sa mga travelers amon diri nga magsumiter sang negative nga RT-PCR test. At siningon sa mga magapadulong diri sa amon sa probinsya sang Capiz nagikan sa nagkalain-lain nga bahin sang pungsod Pilipinas, sa mga fully vaccinated, no need na nga sumiter pa sang negative nga RT-PCR test result. Ang ilan na lang nga ipresentar ang Vaxxer PH or ilang verified vaccination certificate sa mga fully vaccinated, kag syempre ang travel coordination permit nga makuha sa s-pass.ph. Sa mga hindi bakunado o sa mga partially vaccinated nga mga individual, dira ka kinahanglan gid nga magsumiter sila sa negative nga RT-PCR test result nga ginpatigayon sa sulod sang 72 oras, no? 3 ka adlaw antes sila biyahe, antes ang ilang flight, dapat nga nakasumiter na sila sang negatibo nga RT-PCR test result. At syempre, ang travel coordination permit man na gina-issue sang S-Pass. Kag amo lang ina, no, so far ang mga gindugang or ginamyenda sa executive order nga ginpapanao gani isang gobernador sa nagigad lang nga mga semana. At sa dugang namon diri nga balita, Bombo Radio Western Visayas, ginbuyag-yago sang isa ka lending employee, no, lending company employee diri sa syudad sang Rojas nga ining galing mga double your money investment scheme diri ho, may ara sang nagkalain-lain nga promo, may ara sang 10 days, 15 days, 30 days nga madoble ang imo kwarta nga gin-pay-in. Kag sunod diri kay alias Sir John ay may nagapay-in siya nga nakilala nga katapo sang men in uniform. Kag may maestra siya, no, nga nibaluan nga mga upline man sa naliligad ni Don Chiyuto, amo ni siya gali ang mga baton sang pay-in. Mga hindi kontento pa sang ilang mga sweldo sa gobyerno. Kag nagapati ni si Sir John nga hindi ni magdugay kag madamo naman ni hilibion. Ay nagasiling gani nga natuntuhan ka na sa una, okay lang, pero kung ikaduha ka na magpatunto, kag paulit-ulit ka nga ginatunto, ay hindi na normal. Kag sa tugang namon nga balita, sa nahibaluan man, Bombo Radio Western Visayas nga hindi magatambong gani sa nagpamalibad ang kampo ni Anay Senador Bongbong Marcos Jr. sa sining pagahiwaton sa karon alas 9 sa aga, subong adlaw sa Biyernes,
ining panata sa bayan the 2022 Presidential Candidate Forum. Ang iban sa lakot-lakot no ang ila-ila iya nga komento pag nahibaluan nila nga hindi gani makatambong si BBM. Ang iba nagkahawat-hawat pagpunta ni mabatian man no ang mga ang sabat sa mga pamangkutanon sa karon sa mga panel sa mga presidential candidates galing nga kay sa nibaluan nila nga TOI si BBM daw nagpangluyang pakpak no sa mga gusto mabatian kuntani ang iya nga pahayag galing kay ang iba naman ara pa sa gihapon mamati gid sa gihapon sa karon sa tanan nga station sang Bombo Radio Philippines alas 9 karon sa aga. So far, amo lang inang mga balita diri sa amon syudad kabugos nga probinsya sang Capiz, balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo giga salamat Bombo Rita, Bombo Radyo Rojas, sa ilo kita sa Bombo Radyo Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome kag good morning Bombo Radyo Western Visayas, Bombo Lindsay. Ang mga nagapanguna man namon diri nga mga balita sa Banwa sang Kalibo no kagabilog nga probinsya sang Aklan, may kantanan sa Migawaswas nga bulig sang taga PAFC Aklan or Provincial Agricultural and Fishery Council. Ako sa diin nakatipon sila no sang nagabot sa halos 285,000 pesos nga halgabla no sang bugas kag cash nga maghalin sa nakalinlain nga donors para nga ikahatod nga ayuda sa mga napektuhan sang bagyong si Odette sa Negros Occidental. Di sa ginpatigayon nga kwanto nila press conference kung sa diin ginapayag ni Ma'am Emelinda de la Cruz, dati na nga chairman sang PAFC nga nakatalana no nga igahatod nila sa nasamitan ng probinsya ang bulig subong adlaw no sa karon nilang adlaw igahatod dito sa may part sang Negros kag siyempre tuyo man sa nasamitan nga ahensya or opisina nga makabulig man bala no makatawo man sang inspirasyon sa iba pa nga mga PAFC sa ilang mga opisina sa Rio no nga maghatag man sang bulig ang nasayuran nga ang pinakauna nga beses nga naghatod sila sang bulig sa Negros mo pa lang no so far kag amo na no hoping sila nga mas maabo ang matabangan kag mahatagan sang ini nga maayuda kay sa pagpati nila nga ang iban pa dira sa may part sang Negros Occidental wala pa so far kabangon matapos nga iguon sang ina nga bagyong si Odette. Kag sa mondogang pagid nga mga balita no pag-abot naman sa amon nga kwanbla vaccination ti ginapayag sa amon nga vaccination manager ni Sir J. Lawrence Junicio partikular sila no ang nakatutok sa mga nagakanabo bla nga vaccination rollout ri sa amon sa probinsya sa Aklan ti nga ginapanawagan nila no sa mga parents sa mga guardian nga ang inyo nga mga kabataan nga nag-edad 5 to 11 years old iparehistro na no para nga in kaso por kaso mag-umpisada naman ta diri sa aton sa Western Visayas diri sa Aklan sang muna no pagpabakuna sa 5 to 11 years old ti mahapos na kay may mga ara na nga nakaparehistro. So may ara naman pero sige pagapon ang pangingganyo sa aton nga Provincial Health Office diri nga mag-rehistro sila no sa tinyurl.com/Aklan Res Bakuna Kids Bombo Radyo Western Visayas para nga kuan na bala mahimay pa nila ang mga data kag para maiwasan ang ginatawag nga duplication. Ag diri sa amo na sa Aklan ang palabuto naton nga the presidential candidates forum no 2022 damo din nag-aabang kag na lipay sila kay ang Bombo Radyo Philippines no diri sa amon Bombo Radyo Kalibo may ara kita nga Facebook live so bisan diin sila kung ang iban nagasiling ka ganito nga bisan nagatrabaho sila makapamati sila kag makita nila ang sarang nga magakanabo sa ina nga presidential candidate sa forum. Ang iban lang nagakasubo kay ang isa nila kapambato wala kuno maka-participate okay lang man na sa sining namon at least may ara pa man nga nabilin nga
masarang man nga makahat-hat man sang ilang nga mga plataporma. So mga nato na, no? Subong nga aga, 9 a.m. in the morning. Amo nang so far, ang amon mga nagapuna nga mga balita diri sa amon sa Aklan. Back to you, Bombo Lindsay. At maging salamat Bombo Leonard, Bombo Radyo Kalibot sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita. Excited naman diri ang mga taga Iloilo. Diri sa amon sa Panata sa Bayan, the Presidential Candidate Forum nga igadulong sa nga gintigob nga pwersa sa KBP member stations kag ti malantaw kag mabatian sa FB Live sang Bombo Radio kag Star FM stations. Pati gayon na iniya subong nga adlaw alas 9 sa aga. Galing amo lang kaangay man niya sa inyo sa Bombo Radio Western Visayas ang iban dariya sa amo nagakasubo man bangod nga ti ginalauman man tani nila si Anaya Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga ti makatambong kun tani sa sining Presidential Candidates Forum. However, may ara siya sa prior commitment, rason nga ti hindi ginaya niya makansela nga kun tani tion naman iniya agod nga makaplastar man sang iya plataporma kag plano galing tay wala ta may mahimo bangod nga amo to yang iya nga mas ginpasulabi. Kagdari man sa amon bangod nga subong pati gayunon ang bar examination amat-amat na yang nagaalabutan ang ining mga bar takers dra sa may bahin sa Central Philippine University sa diin pagahiwaton ang eksaminasyon. Isa subong padayon na to yang ilang registration ang mga kapulisan namon diri kagmangin ang mga katapo sa Public Safety and Transportation Management Office. Last 3 pa lang niya kaina sang kaagahon naka-deploy na to sila sa may Central Philippine University. Isa matandaan naton dapat nga ti ang mga bar takers nga ini fully vaccinated. Dapat sila kag dapat nga may ara pagid sila negative antigen test result 48 hours ang test ya kaina ang last 4 sang aga subong nga Pebrero 4. Kaya nag-provide sa ila diri sang antigen testing amoya ang Supreme Court kag ti mahimo man sila sa gihapon nga ti maka patigayon sa antigen testing sa iban pa yang mga Department of Health accredited facility as long as ang test na ginhimo sa prescribed nga period. Kaya ang ining mga examinees na nagpositibo sa antigen test result ang dapat nga ti magpaidalom sa RT-PCR test kag kun negatibo sila mahimo allowed sila yang magsulod sa mga testing center subject sa iban pagidya nga mga medical assessment. Kag sa bahin sang dengue diri sa amon sa may probinsya sang Iloilo, ginpaidalom o kun ipaidalom ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. ang probinsya sang Iloilo sa alert level 5 kontra dengue. Kay ti as of January 29 ang kaso diri sa amon sang dengue naglabot na ya sa 29. Sa inyo matandaan sa nagigad nga simana 19 ka mga cases ng dengue ang na-record tinadugangan diri sang Pulo subong nga simana sa morbidity week number 4. 29 na ya ka mga kaso sang dengue ang natigayon nga ma-record sa probinsya sang Iloilo. Kahapon nga adlaw nagpabutyag man niya sa pagkadismaya ang isa dari ka alkalde sa amon diri sa may banwasang Alimudjan bangod sa hindi pag-insakto or alalangay nga distribusyon sang ayuda. Kagati ang ginareklamo diri nga bisan pa yang totally damaged ang balay 1,000 pesos lang sa gihapon ang mahatag sa ila kun solo living lang ikaw. Kung ang imo naman nga miyembros ng pamilya anom pasaka 5,000 pesos lang gid maximum nga mahatag ya sa DSWD. Kati sa Bacolod dara ya bomboan bangod nga ti ang Negros daw tuman man dira ka naigo balas na sininga Bagyo Odette. Kamusta dara yang distribusyon sang ayuda sang DSWD bomboan? So far bala Bombolinsi sa amon diri no sa Bacolod may mga ongoing distribution sang bulig because ni kay Typhoon Odette pareho sang tinalikdan nga adlaw. And then sa province of Negros Occidental amo man na sa provincial government actually magluwas ka rin sa ayuda, may mga ginapanghatag pa nga mga roofing materials sang tinalikdan to. So duway man so far iya sang dako nga reklamo when it comes sa tinagtaganay iya sang ayuda. Sang last time lang to may ara sang reklamo sa may Banwa iya sang San Enrique pero pagtapos nila reklamo sa Bombo Radyo
panghatag man dayon ang mga hindi kalyadon mayor nga reclaim hindi kalyadon mayor nahatagan man dayon Bombolinse. At diri sa amo niya lain diri ang sitwasyon bomboan. Bisan diin layang nga tagtaganay sang ayuda. Do wala gid sa tion nga wala sang reklamo nga mabaton ang DSWD. Daraya sa inyo sa may Rojas, sa may Capiz, Bomborita, may gareklamo madara sa inyo sang tagtaganay sang ayuda. Ay kung tagtaghanay lang yan sa ayuda, Bombolinsi, Bombo Radio, Western Visayas, ang Capiz, gid siguro, no? Ang mapuno lang ang imo dulonggan sang wala tuong nga reklamo. Kay man, no? Ambot magani kung diin na niya nag-umpisa tanan nga man nga ang ginareklamo nila diri, especially sa may bahin sa Banwas ng Kwartero. Kay man ang una ang Banwas ng Kwartero nga nagka-release sang ining ayuda nga naapektuhan gani ni bagyong Odette. Kag sino sa mga nagareklamo sa may bahin sa barangay Malagabi, hindi patas ang tagtaganay sang amo nga ayuda kay man ang mga maestra, may siman, mga dalaguan nga balay, although nga tanan man kita naapektuhan man ta ni Odette, although hindi man gid sang kaano gid grabe gid. Pero ining ginareklamo sa mga taga-barangay Malagabi nga hindi patas, palapit-lapit sa luwag as usual, Bombolinsi. Amugid. Kagti balaan nyo kung sino dari ang makaluluoy sang buyayaw, mga reklamo sa mga pumuluyo. Hindi man niya kun kaisang DSWD, kundi ang local government unit. Ang yara daya sa idalom, ang mga staff sa MSWDO o kung CSWDO, mangin gani ang mga alkalde. Aga udto gabi nga sudan kun kaisa puro buyayaw na lang mo, Bombo Leonard. Muna gani, Bombo Lindsay, no? Muna nga daw nakasanayan na naton diri sa aton sa Pilipinas, even case nga may mga ara bala sa mga kalamidad nga nagalabot sa aton muna ang pirming issue, no? Ang panagtaganay sa mga ayuda kag ang iban gani, no? Daw ginalaktan nila sang muna pamulitika bala. Kag ang kun hindi kabutante, no, sa nagligad pato nga mga eleksyon, tandang-tanda kagid bala nila nga muna ang pamilya ni muna, no, way na nagbuto sa aton dito na sa pihak nga partido ti muna hatagan makongkisa pero gamay na lang. So hoping nga ang amon nga igapadala nga ayuda dira sa Negros Occidental, hoping kami nga ang dapat makabaton ang matudtuod nga napiktado kag ginagutom sa karon, Bombolinse. Amugid kag ti kahapon diri hambalang gani ang DSWD secretary nga si Rolando Bautista nga tihangpon lang anay bangod nga gapangita man sang remedyos ang ining DSWD agud nga ti mahatag tanan nga ayuda nga kinahanglanon para sa mga naapektuhan sang bagyo Odette. Alang-alang na gid ang ako nga tiyempo, hindi ko na pagbalik sa inyo, madamo. Salamat. Bombo Radio. Thank you so much, Bombo Radio Western Visayas. So ay naman kita yung mga kabina na niya tiyempo, standby na sa pagpangalagan sa Bombo News and Views. Morning edition, may kaupod ninyo si Bombo Mary Divine Grace Cuello, kag Bombo Zalde Foro II. Sa gihapon, ako ang inyo alagad, Bombo Ansindel Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!